Hi kids! Kamusta ka mo? Welcome sa ikapitong nga semana sa aton nga pagtuon diri sa kindergarten. Ako, si Ma'am Jana, isa sa mga manunudlo sa kindergarten sa Sara Central Elementary School. Handa na bala ka mo sa aton nga leksyon sa ining nga adlaw mga bata? Kung handa na, tanan magtulog, ka mag-upod sa pagpangamuyo, sa pagkanta sa Philippine National Anthem nga pagasundan sa isa ka action song. Jesus, updi kami sa adlaw-adlaw nga tanan. Sa amon pagtuon, pati sa amon paghampang. Buligi kami mapalayo sa mga masakit kag mga katalagman. Ini ang amon ginapangamuyo paagi kay Hesu Kristo, imo anak, kag amon Ginoo. Amen. Bayang mag-ibig, tulas ng silanganan, hanap ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyang ka ng pag-ibig, sa manlulupig, di ka pasisiin, sa dagat at bundok, sa sibuyat, sa langit mo'y bukang, may nilagang tula at awit sa pagnayang minamahal, ang slap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitinig, ang bituin ng araw niyang kailan pa man ay magdidilig. Lupa ng araw ng buwan, kahit pag sila ilalangit sa pinituan. Mabibigaya ng pag-ibig mga ating nakamalay na dahil sa'yo. Ako'y may ulo, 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 tango sa wala, tango sa tuo. Ang akon mata, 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 tulog sa wala, tulog sa tuo. Hulaga, hulaga, abaga na po. Iki ay ang hawak na po. Ipalapak mga kamot na ton. Aton nga tiil, ipusdak na ton. Ipusdak mga tiil na ton. Ulo mata, abaga paghawak kamot kagil, mga pati sa lawas. Ulo mata, abaga paghawak kamot kagil, mga pati sa lawas. Good job, kids! Kamu bala nag-enjoy sa aton nga action song? Very good! Nalipay gid si ma'am kay kamu naga-enjoy kag nagapakigbahin. Keep up the good work, kids! Sa subong mga bata, aton lantawon ang mga masunod nga laragway nga ipakita ni ma'am. Ini si Ana. Nakahibalo bala kamo kung ano ang ginahimo niya? Tama! Si Ana nagalantaw sang
TV. Ano ay han nga parte sang lawas ni Ana ang iya ginagamit sa paglantaw sang TV? Very good! Ang iya mga mata. Pila gani kabilog ang aton mga mata, mga bata? Very good! Duha kabilog ang aton mga mata. Sa diin gani ang aton mga mata, mga bata? Very good! Ginagamit naton ang aton mga mata para makakita sa mga butang sa aton palibot. Kag sa pagbasa sang libro, aton man ginagamit ang aton mga mata. Kamu mga bata, sa diin ninyo ginagamit ang inyong mga mata. Good job, kids! Masunod nga laragway, ini naman si Kim. Ano ay han ang ginahimo ni Kim, mga bata? Tama! Siya nagasimhot sa pagkaon nga luto ni nanay. Ano naman ay han nga parte sang lawas ni Kim ang iya gingamit sa pagsimhot sa pagkaon? Tama! Ang parte sang lawas ang gingamit ni Kim sa pagsimhot sa pagkaon ni nanay amo ang iya nga ilong. Pila gani kabilog ang aton nga ilong, mga bata? Very good! May ara kita, isa ka ilong. Mahimo bala naton nga itudlo ang aton mga ilong, mga bata? Good job! Ginagamit naton ang aton mga ilong para kita makapanimaho. Sa pagsimhot sa bulak, aton man ginagamit ang aton mga ilong. Kamu mga bata, sa diin pagid ninyo ginagamit ang inyong mga ilong. Good job, kids! Masunod nga laragway, ini naman mga bata, si Islaw. Ano ay han ang ginahimo ni Islaw, mga bata? Tama! Siya nagapamati sang musika. Ano ay han nga parte sang lawas ni Islaw ang iya ginagamit para siya makabati sang musika? Very good! Iya gingamit ang iya mga dulunggan. Pila gani kabilog ang aton mga dulunggan, mga bata? Tama! May ara kita, duha kabilog nga mga dulunggan. Sa diin gani ang aton mga dulunggan, mga bata? Very good! Ginagamit naton ang aton mga dulunggan para kita makabati sa mga tunog sa aton palibot. Sa pagpamati sang hambal ni nanay, aton man ginagamit ang aton mga dulunggan. Kamu mga bata, sa diin ninyo ginagamit ang inyong mga dulunggan. Good job, kids! Masunod, aton lantawon sa laragway ang bata nga si Jose. Nagaano si Jose sa laragway, mga bata? Tama, siya nagahampang sang soccer. Ano ay han nga parte sang lawas ni Jose ang iya gingamit para siya makahampang sang soccer? Very good! Ang iya mga tiil. Pila gani kabilog ang aton mga tiil, mga bata? Tama! May ara kita, duha ka tiil. Sarang bala naton matudlo ang aton mga tiil, mga bata?
Good job! Ginagamit naton ang aton mga tiil sa paglakat, pagsipa, kag paglukso. Kamu mga bata, sa diin pagid ninyo ginagamit ang inyong mga tiil. Good job, kids! Sunod nga laragway, ini naman si Rhea. Nagaano si Rhea sa aton nga laragway mga bata? Tama, siya naga pamalakpak. Ano ay han nga parte sang lawas ni Rhea ang iya gingamit sa pagpamalakpak? Very good! Ang iya mga kamot. Pila gani kabilog ang aton mga kamot mga bata? Very good. May ara kita duha ka kamot. Sa diin gani ang aton mga kamot mga bata? Sarang tabala ini mapakita kay ma'am? Very good. Ginagamit naton ang aton mga kamot sa pagkabot sa mga butang. Sa paghakwat sa mga butang, aton man ginagamit ang aton mga kamot. Kamu mga bata, sa diin pagid ninyo ginagamit ang inyong mga kamot. Good job, kids! Aton tandaan mga bata, nga ang mga parte sang aton nga lawas may iya nga mga gamit, katulad halimbawa, ang aton mga mata para makakita ukon sa paglantaw. Ang aton mga ilong sa pagsimhot ukon sa pagpanimaho. Ang aton naman nga mga dulunggan para sa pagpamati. Ang mga tiil para sa paglakat, pagsipa, ukon paglukso. Mga kamot para sa pagtandog, ukon pagkapot. Sa iningation mga bata, aton sabtan ang masunod nga hilikoton. Tipulunan ang parte sang lawas nga aton ginagamit sa mga masunod nga laragway. Ano nga parte sang lawas ni Ben ang iya gingamit para mahakwat ang mga libro? Ano naman nga parte sang lawas ang gingamit ni Ryan sa pagdalagan? Ano nga parte sang lawas ni Mia ang iya gingamit sa pagsimhot sang bulak? Ano naman nga parte sang lawas ang gingamit sa mga kindergarten learners nga ini para makabati sang musika? Ano nga parte sang lawas ni Ella ang iya gingamit sa pagbasa? Good job, kids! Kamu bala nag-enjoy sa aton nga leksyon sa ining adlaw mga bata? Very good! Nalipay gid si ma'am kay kamo nag-enjoy kay nagapakigbahin sa aton nga mga hilikoton. Sa subong, aton kuhaon ang aton mga modules kay sa bulig sang aton mga learning facilitators, aton sabtan ang mga masunod nga hilikoton.
Until next time, ako, si Ma'am Jana, isa ka manunudlo sa kindergarten sa Sara Central Elementary School. Bye!